Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Ang Infinite Ridge ang isa ka rock group nga gindukod sang kabataan nga mag-ululutod nga sanday Josh, Justine, kag Jamie. Nabunag sang 2016, ang banda ang kilala sa pagtukar sang cover song sang sikat nga mga Pinoy kag international rock bands. Sa primero, sila ang naga-perform sa mga intermission numbers sa events kag naga-upload sang ilang mga performance sa social media platforms. Sa karon, sila ang naga-compose na sang ila kaugalingon nga kanta. Apisar nga padayon pa nga nagatuon sang ilang nga craft. Matalupangda naman ang madasig nga pagsanyog sang musika sang Infinite Ridge. Kag sila ang nagapati nga sa ila paghimakas, madali na lang kag ila gid malabot ang ila ginahandom. Hi there mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. This morning, manginbisita naton ang mga sikat kag uber talented nga mga kabataan nga mga musikero. Ginapabugal sa Bacolod City, Negros Occidental. Our young musicians, Infinite Ridge Band. Hi, good morning, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Good morning. Good morning mga aga sa mga kapuso. Good morning Sir Adrian. Kag sa tanan mga viewers ng GMA Regional TV Early Edition. Yes, alright. Guys, go ahead and please introduce yourselves. Isa-isa, anong pangalan nyo kung instrumento ang ginakaptan? Let's start with you, Josh. Okay, ako guli si Josh, ang lead guitarist ng Infinite Ridge. Ako naman si Justin, bass guitarist. Ako naman si Jamie, rhythm guitarist. Ashley, keyboardist. Jamel, drummer. Nga aman, Infinite Ridge ang tawag sa inyong grupo. Nga banda, paano ka mo nagkilalahay in the first place, Jamie? Akong duwag magulang, si Kuya Josh and Kuya Justin. We already formed the band in 2017, pero in 2019, Kuya Jimmo and Ate Ashley joined the band. And we're the Infinite Ridge because like bridges, life has its ups and downs. But whether you're up or you're down, you must continue to pursue your passion infinitely. This I wanted to know, no? Was it difficult at first? Nagasugod pa lang? Kahit you guys are too young pagid for this kind of job From learning different songs in the first place, balancing sa inyo timpla up to the quality sang inyo pagtukar. Mauti ini for sure. At your age, di ba Jimwell? Yes, good sir, may mga kabulayan tanan. But kami always open sa pagtuon, sa pagkanta. Kung practice time din kami na. Sige lang to, practice plus pamati sa mga tips, sag-advise sa mga nauna sa mga musikero. Sa imo naman yung part, Josh, as someone yung nag-lead sa inyong grupo, sa inyong banda. Well, like sa ginambali ng Jimwell, practice kag pamati sa mga tips kag advice sa mga ibang musicians. And also, I think na nakabulig man nga we were exposed sa lain-lain na genres, halin sa gamay pa kami. Kay ang permi ginapatukar sa parents namon 80s, 90s, 2000s gid. And kung may mag-request ng matukar kami sa mga events or for seniors or for young ones, ginatry namon learn kung ano mga namiyan nila like mga 60s, 70s nga songs, kag also mga bag-o man nga songs. Ayan. Ariho, how do you guys balance naman your time? Very important no? I believe nag-eskwela ka mo tanan, di ba la? And at the same time, you guys have a regular schedule sa online streaming. Ashley, ano ka budlay sini? Yes sir, guys, kuila pa kami. Sang una, medyo budlay nga dunganon kay both record time. Pero sang medyo naanad na do, carry man gali Time management lagi for the whole week. Say for example, if may tukar kami today, a day before, nakaset na ang schedule naman for class hours, answering of assignments, kag na-factor in na ang practice kag ang tukar. Like what Ashley said, sir, medyo budlay mag-chat first. Pero as time goes by, doon na kami, we wake up early para maubran na dahil mga assignments, mga projects, so that mga later sa hapon, we would have time to tukar and mga practice man sa mga songs namin. Hindi ta na pagpadugayon mga kapuso, aton na mabatian first time diri sa aton nga programang aton young musicians. Let's give it up for Infinite Ridge. Guys, take it away. We'll be playing our original song, Ugong Nagalikasan, is our dedication to nature. Sa maliit na paraan
invite our Kapuso viewers sa inyong mga nakarailain na platforms. Din ka mo naman mabatyaan, kag makitaan. Go ahead. Alright, sa mga fellow kapuso kong iban pang mga viewers, please check us out on YouTube at youtube.com/InfiniteRidge. Check out our original compositions on Spotify. Please search Infinite Ridge. And we also have Instagrams.com/InfiniteRidge. Kag Facebook page, facebook.com/TheInfiniteRidge. Ga-play man kami live sa sessionslive.com, platform para sa mga musicians my time. Please check us out on sessionslive.com/InfiniteRidge. Sa gani mga kapuso sa mga katigulangan, kung gusto naton, mga talentado, kag mapuslan, kag masaligan, ng mga pamatanon. Let's start them young. Kabay pa, madamo ka muna tunan mga kapuso sa aton mga bisita this morning. Once again, Infinite Ridge Band. Thank you. See you around. Good morning. Bye-bye. Thank you so much. Thank you so much. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.